Abyan, kumusta ka may aga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa aton ginapatuoy sa mga kaabyanan nga nagapamati sini dira sa Hinubaan, San Jose, Sipalay City, Kaliling, Kawayan, Mulubulo, Kawayan, dira sa Tapi, sa Bantayan B, sa Daan Banwa, sa Kamingawan, Initanan, Pulos, dira sa Kabankalan City. Kag, isan pa, dira sa San Jose, Bayawan, kaupod ni Pastor Rizin Roy Kalumag. Salamat sa inyo nga pag-replay sining aton na programa. Diri sa naunang Korinto, Kapitulo 3, versikulos 5 tubtob sa 9, aton mabasa ini nga mga dinalan sa balaan kasulatan. Kung sa bagay, sino bala si Apolos? Kag sino bala si Pablo? Mga alagad lamang kami sang Dios nga nagtoy-toy sa inyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa sa amon nagahimo sang buluhaton, nga ginhatag sang Ginoo sa amon nga pagabuhaton. Ako ang nagtanom sang binhi, si Apolos ang nagbunyag, pero ang Dios amo ang nagpatubo sini. Ang nagatanom kag ang nagabunyag indi gid ang labing importante, kundi ang Dios nga nagapatubo sang tanom. Ang nagatanom kag ang nagabunyag pareho lang. Ang Dios magahatag sing balos sa kada isa sa ila suno sa ila pinangabudlayan. Kay kami magkaupod sa pagpangabudlay para sa Dios. Kag kamo ang palangumhan sang Dios. Kamo balay man sang Dios. Dios nga balaan amay namon, salamat sa sining kay giyunan nga imo ginhatag sa amon. Nga makadungan kami sa pagtuon sang imo balaan nga pulong. Importante ang imo pulong kay buhi kagamhanan ini kag mas matalumpa sa espada nga duha sang sulaan. Nga nagatandog sang utlanan sang kalag kag ang espiritu. Bisan pa sa mga lutahan kag utok sa amon mga tulan, kag ini nakahibalo bisan pa sa mga handom kag tinguha namon. Kusa o Dios kay imo man ini pulong, amon ginatugyan nga ang balaan nga espiritu amo ang magagiho kag magapanghikot sa mga tigdulungog kag mga balatyagon sa mga tao nga nagapamati sini. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Kita mga alagad sang Dios sa iya ulubasan, kag kita mga sakop sang building ginatukod sang Dios. Kita mga manog pangabudlay, nagaupdanay kita dira sa buluhaton sang Dios. Karon, madamo sa mga Kristiyano dito sa Korinto nga tungod sa ilag gugma, nagbahin-bahin sila. Naggrupo-grupo sila. Ang iban dito sa kay Pedro, ang iban dito sa kay Pablo, kag ang iban dito sa kay Apolos, kami nagsiling pagid nga sila iyagid ni Kristo. Tungod kay mga laborers together with God man, ang mga katawhan sang Dios, ang mga alagad sang Dios. Busa, unang leksyon nga atong makuha, there must be no preferences. Nga, ikaw dito kagidya ni Cephas o ni Pedro, ikaw dito kagidya ni Pablo, ang iban dito gidya kay Apolos, kag may nagsiling kami iya gidya ni Kristo. Ining pag-prefer sa mga alagad sang Dios. Suno sa kay Pablo, sa versikulo 5, kung sa bagay, sino bala si Apolos, kag sino bala si Pablo? Mga alagad lamang kami sang Dios, nga nagatoy-toy sa inyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa sa amon
nagahimo sang buluhaton nga ginhatag sang Ginoo sa amon nga pagabuhaton. Abyan, there must be no preferences. Kay ini si Pablo, kag ini si Apollos, lalangay lang ni dira sa buluhaton sa Ginoo. They are God's appointed servants. Kaya mo nang ginhambal diri sa versikulo 5. Sila mga alagad nga gingamit sa Ginoo nga nagtuytoy sa mga Kristiyanon sa Korinto sa ilang nga pagtuo. They are mere God's appointed servants. And then ikadua sa versikulo 6, I have planted, Apollos watered. Ako ang nagpanggas, ang nagtanom, kag si Apollos amo ang nagbunyag. They have assigned the services and ministries sa buluhaton sa Ginoo. Tuod gid man, ang Ginoo nagahatag man sang hiyas, abilidad, spiritual gift or gifts sa mga alagad sang Dios. So may mga alagad sang Dios nga maayo gid maghambal. Ang iban maayo mag-administer. Ang iban maayo gid magbantay sa karnero sang Dios, meaning sa mga Kristiyanon. They are gifted for that ministry and for that responsibility. So kinahanglan nga aton hangpon hibaluon nga daan kung ano ang aton mga hiyas dira sa buluhaton sa Ginoo. Sa ginharian sang Dios dira sa iglesia. Agod nga hindi kita magtalang-talang kundiin kita ibutang sang Dios. Kung ano nga say isang pag-alagad nga aton ipursu subong mga alagad sang Dios. Paul and Apollos were God's appointed servants. They have assigned services and ministries. But it is God who gives the increase. Mo inang ginahambal diri sa Balaan Kasulatan sa versikulo 6. Pero ang Dios amo ang nagapatubo sini. God is the one who gives abundance and production sa ministry. Tungod kay mga kaupod laman kita nga mga alagad sang Dios, there must be no preferences. Secondly, the praise should be to God for His work. Sa versikulo 7, ang nagatanom kang nagabunyag hindi gid labing importante, kundi ang Dios nga nagapatubo sang tanom. Ang Dios magabaton sang priority. Ang Dios magabaton sang praise o kung pagdayaw. Since we are laborers together with God, there must be no preferences. The praise should be to God. Number 3, there must be partnership and unity among God's servants. Sa versikulo 8, ang nagatanom kag ang nagabunyag pareho lang. Ang Dios magahatag sing balo sa kada isa sa ila suno sa ila pinangabudlayan. There must be partnership. May paghiusa, may pag-updanay, may pagyambitay. Kag tungod kay updanay, wala sang hisaay, wala sang pangimunay. Kay amo ini ang ginharian iglesia kag buluhaton sa Dios. Kinanglan may ginatuwag complement and cooperation, hindi conflict kag kompetisyon. Ikalima aton nakita diri abyan sa versikulo 8 sa katapusan nga bahin. Ang Dios maghatag sing balos sa kada isa sa ila suno sa ila pinangamudlayan. There will be a prize or reward for each servant of God. Tagaan sang reward si Apostol Pablo, hatagan man sang reward si Apollos, si Cephas o kon si Pedro. Subo nga mga alagad sang Dios. Kag hindi magpabugal sa mga accomplishments kay initanan gin dumalahan, gingiyahan
gintugutan sang Dios. Kay siya aton kaupod sa buluhaton. Sa pagbuwali sa mayang balita, sa pagpalapnag sang minsay sang ginharian sang aton nga Dios. Pero siya subong fair, righteous nga Ginoo kag hukom, siya maghatag sang prize, meaning rewards. Maghatag siya sang balos sa iya mga alagad. Since we are laborers together with God, we must have the perception of these things. Sa verse 9, nagasiling diri sa verse 9, kay kami magkaupod sa pagpangabudlay para sa Dios, kag kamo mga palangumhan sang Dios. Kamo balay man sang Dios. Tungod kay amo ini ang ginahambal sang bersikulo 9, ako nakita diri abyan daw application ini. For we are laborers together with God. There must be partnership and enablement since God is our partner, our Lord who manages the way we minister. May partnership, may empowerment halin sa Diyos. Ikadua, you are God's husbandry. Kamo iya field, kamo iya palangumhan. Uma kita sang Diyos. Since mga uma kita sang Diyos, kinanglan may productivity. Masubo karon no kay kadamo sa mga talamnan dira sa Bayawan, sa Kabankalan, sa Kanduni, Ilog, bahin sa Sipalay nga gamay na lang gid ang production tungod sa sining tig-ilinit. Now diri sa buluhaton sa Ginoo kay kita man palang ngumhan ang productivity nagadepende sa Dios. Pero kung nagasunod, nagapasakop, nagasubay kita sa buluhaton sa Ginoo, we must be assured that there is productivity sa sining palangumhan, sa sining talamnan sang Dios. Kag ikatatlo, hindi lamang may partnership, may productivity, kinahanglan may permanence. Ang aton kabuhi, subong sakop bahin nga material sa building sa Dios. You are God's building. There must be permanence. Ang aton mga conviction, ang aton mga tinindugan, ang aton mga prinsipyo, ang aton doktrina, kinanglan aton paligunon ini. Nanungod sa balaan kasulatan, nanungod sa Dios, nanungod sa balaan nga Espiritu, nahanungod sa kay Kristo Jesus, subong nga aton Ginoo agalon, manuluwas, manunubo sa aton kabuhi. May husto kita nga paghangop nanungod sa aton kaluwasan. May paghangop man nanungod sa bahin naton dira sa iglesia sang Ginoo. So amo ini ang mga kamaturan nga ako nakita abyan by the grace of God. Tungod kay we are laborers together with God, there must be no preferences sa mga alagad sa Dios. Meaning wala ka sang gina-idol nga mga alagad sang Ginoo nga nagakuha sang bahin lugar ni Ginoong Jesucristo sa aton kabuhi. There must be praise to God alone. There must be partnership and unity among God's servants. There must be a prize or reward for each. And we must have this perception that we are partners and servants with God. There must be production or productivity since we are God's field. And there must be permanence of our convictions.
in our principles, Christian principles sa aton nga mga kabuhi. Kabay pa kung tani nga ini nga mensahe abyan diri sa 1 Corinthians chapter 3 verse 5 through 9 nagapalig-on sa aton tinindugan kag conviction nga kaupod kita sa pagalagdan kag kaupod naton ang Dios. Amay nga balaan, salamat gid sa imo balaan nga pulong. Tudloy kami nga pakig-angot, pakig-hius, pakig-fellowship sa kaupod namon nga mga alagad nimo sa sini nga bahin sa kabuhi diri sa kalibutan. Tudloy kami sa pag-usisa pagid sang amon mga ikasarang, amon mga hiyas, amon mga spiritual gifts para nga mangin useful, effective, productive kami nga mga Kristiyanon. Tudloy kami kung ano ang mahimo namon dira sa amon lokal nga iglesia. Agod sa pagpalapnag sa mayang balita, sa paghatag sang maayong reputasyon kag testimony sa amon kaupod nga mga Kristiyanon kag sa mga tagagwa man sa amon simbahan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat abyan sa inyo nga pagsunod sining aton programa karon. Ang Dios magapakamayo dira sa imo Iris Jones sa sining aga. God bless us all. Thank you. Higala, hinaot nga aduna kay nadawat nga panalangin